Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Oktubre 6, tuig 2022. Hotline. Nauna kita nga Huwebes sa ikanapulo nga bulan. Welcome sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Of course, wag kita nagakalipat sa paggabi-abi pag-welcome sa aton magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook no kag YouTube ina sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod while nga naga-monitor kag tutok kamo dira sa aton pagpangalagad karon niya nga morning. Mas nami ipagid kung inyo mas-share kag ma-like ang aton nga program. Hotline. Magluwas of course sa inyo pagpadala sa mensaheng nami ipagid kung inyo ini ma-share kag ma-like para nga at least ang inyo mga friends o kung makilala dira maka-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Ang mga taga-palamati naton iya via on air. Ano man ang inyo kaimtangan dira no sa bilog nga Region 6. Good morning na and welcome to the show. Akson Artay Hupon checking in. Hotline. Aga pa mayara na sang Linok Panay encounter nga nagluntad dira sa sudad sang Himamaylan, particular na sa Barangay Carabalan. I-check naton na karon dugay ang update kaina actually mayara na sang ginhatag no nga initial nga report ang patrol confirmation sining nagluntad nga encounter. Hotline. I-check talang nagkaroon sa mismo pamunuan sang 303rd Infantry Brigade. Ano ba lang latest nga report nga ila na baton sa ground no ang area Barangay Carabalan, medyo malayo-layo ini from the city proper. Hotline. Para mahibaluan ta damong nagapinamangkot aga pa kung kumusta na tong encounter ang aton malang diri mo ni. Hopefully nga sa sining enkwentro wala naman sa mga sibilyan dira malapit sa lugar nga mahalitan, ma-displace ang worst basi balakon masalabat. Hotline. Kaya mga civilian, particular na kung ara kaya sa mga lugar nga medyo malayo na ang imo pagpangabuhi kada adlaw, ang routine sa pagpangabuhi mo yamo na lang na mo no pangita kada survival. In fact, may ara gani iya sa mga pumuluyo nga ara sa bukid nag-star nga hindi niya malabutan sa basic services ng gobyerno. Sila na lang yung mismo paninguha kagamato-mato. Pero kung may mga encounters na karon or may enkwentro na karon alangan ka hindi kaya magpalipod ang imo ginatrabaho sa umamo kundi apektado man. Hotline. Pero ibaloon ta karon ang latest update sini kay ang initial report kay ina sang PNP ang encounter no sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag ginapatihan trupa o grupo sang rebelding nga hubon. Hotline. Nano ng latest subong kag basi kon may ara pa man update gikan mismo tos lugar no. Basi ang kagawad dira karon sang Carabalan masugilanon taman kung ano ang sitwasyon nila dito. May ara na bala sa mga residente nga pang transfer o gindala dira sa proper sang Carabalan. Hotline. Kabay pa no nga way na sang mahalitan dira nga mga civilian. Hotline.
Ano pagid ang mga balita naton nga tutukan karon nga aga nauari ho parte sa isyu sang kuryente ginatalakay sang probinsya sang Negros Occidental no less than Governor Eugenio Bong Lacson mo gid ang nag-upod sa ginpatigayon nga meeting upod sa nagkalain-lain nga mga stakeholder. Lakip na ang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga mismo ang nag-represent si Mayor Albi Benitez. Di magambal kag magmuno kapalang parte sa isyo sang kuryente, di lahog na mo. No, kabalo ka tanan kita apektado sang mga increases, pagtaas nga ginapatuman bangod sa usok tanay sang kuryente. Di basta balayran na gakatulad ng tingkoy ta kay ang balayran mo nagtaas, ang income mo permanente lang yan. Okay lang kung permanente, kag may kaugalingon ka nga trabaho, ngay na balang 15-30 mo may sigurado kagidya nga babaton. Ang worst, kung wala kagid sa ginasaligan kag remedyo general kabla, inang paninguha ka ngang imo sini nga inugbakal pagkaon, ikayod mo pa subong nga adlaw ang para sa imo sini nga inugpanyaga, ang pamahaw gani akon ka isa kapi-kapi na lang kag kumay pandisal mayo man. O amo na ang sitwasyon kag realidad kun pigado kaya mo. Kun way ka sang income nga ginasaligan kag may ara ka kuryente kay bisan pigado ka lang, maninguha kagid mo nga may ara ka sang kaugalingon ang kuryentes balay mo da bisan pigado lang pangabuhi mo kun gasiga man ang suga mo kun gabi kundi sanag man gawa ihulag mo. Apisar nga wala gid sang epekto ina sa sabor sang asin uga ka ginamos nga ginasudan mo kaya pigado yan na okay lang na yung may ara ka sa dinas, noodles, uga, ay, perti, nami na nasa pigado nga mga individual ang ila sini nga pagkaon o kung ipares sa kanon. Sa gusto tayo sa hindi, maninguha kagid mo, nga magka-survive ka, no? Kundi madalas sa tinigang o kung kanon linugaw, pwede man, importante may sulod lang ang imot yan. Amo na saya no sa mga pigado katulad naton nga mga pumuluyo nga nagapaninguha kag nagatingwa nga magkabangon right after nga ti apektado kita halos no sang naglabay kag nagapadayon pagani nga COVID-19 pandemic. Hopefully nga mat-amat na ginya nga magka-survive kita since nga nagtulutawhay amo na ganing ginhalugan naman ang mga ginapatuman sang gobyerno nga regulasyon. Ano pagid ang aton talakayan na karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline, i-check taman na may ara na sang preparasyon ang mga LGU mo. Ang mga LGU bala sa probinsya kay sa masunod nga semana, Lunes, baga umpisa na ang maskara sa panaad, no? Kundi bulan sa Abril na iya, ang usual nga panaad festival sa Negros, sa diin gina-showcase ang tanan nga mga programa, kapiestahan, ang food parade, no? Nga ginahimo, ara na mga produkto makita mo sa mga banwa kag syudad. Gina-display sa booth sa Panaad Park. This time bisan hindi pa yung Panaad Festival, magapartisipar ang probinsya sa ginatawag nga Maskara Festival. First time in the history nga magapartisipar ang mga LGU diri sa Negros Occidental. Tisigi pang mitingay dira mga LGU representative. Ara dira ang Tourism Office, Office of the City Mayor, kay ang pagaplastar sa mga program
No, may ara man gali direkta gin nga bulig sang mga congressional district bala. No, halimbawa, dira sa Southern Negros 6 district area kundi may congressman sila na di magluwas sa preparasyon ginahimo sang tagsa ka mga local government unit. Ang congressman mismo magahatag man suporta kag bulig. The first time ini mo nga matabo kabay pa magkadala ini siyang dugang kasadyahan sa Mascara Festival. Gusto mo magpamalaklon sa mga produkto sa mga banwag syudad. Tikadto katuho kay sa palabuto na ina nga Lunes sa Oktubre 10, Oktubre 16. Tikon isipon naton mga anom kadlaw ni no, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ang ila sininga katapusan nga daw. May mga bisita kuno magani nga tingwaan from mga national figures or may ara pagin mga konsyerto kag daw may artista man gani kuno nga dalon da. Pero ang pag-set up gid sang proper program gina-expect nga hopefully kung hindi gin man subong Huwebes basi buwas nga adlaw Biyernes maplastar na ina kunano ang sitwasyon kag ekspektaron naton sa mga programs nila sa masunod na nga semana starting Monday. Ano pagid ang mga balita tag karon nga aga? I-check ta lang niyo. Pero man ni si Kap Noli Villarosa sa Barangay Tangob subong ho panibag-o naman nga kontrobersiya ang nagapalibot siya matapos nga actually nagligad paningadlaw na tabo sa tong gimpablatter siya daw Tuesday kaya daw Monday nagluntad ng insidente ato pala may pagbabaha di sa Bacolod. Nagdalom ang tubig matapos nga nagtupa ang madamol nga ulan. May barangay tanod si Kap Noli nga nagpa-records puliso puyayaw sa kuno ni Kap. Anong rason diri? No, hopefully karon si Kap Noli Villarosa makuhaan taman reaksyon dia kag sabat sining nagluntad nga insidente. Ang mga update sa pilag ka magkaso no sa palibot sang Negros Occidental mga crime stories no dito sa Escalante may ara to traffic enforcer nga gintiro patay diba si may ara latest karon si Lieutenant Colonel no kon Major gyapon si Sir Jake Barila no kay iti siya ni ang hepe Lieutenant Colonel na siya no na promote nagli si Major Jake Barila subong Lieutenant Colonel na siya. Ti baluon taning latest investigation nila sa nagluntad nga insidente dira sa area sang Escalante. Ano gid ang madalom nga motibo siniman? Pagdumot balabangod sa trabaho bilang traffic enforcer sa victim or may iban padre nga nangin motibo sa krimen? Amo na sa parang pila ka madalag ko mabalita nga aton tutukan diri sa Huwebes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline October 6, 2022 presentation. Ang inagin padala nga mga mensahe diri sa aton nga pagpangalagad sa text hotline karon basahon tara kung malabutan ta kag ang inyo pagin mga mensahe nga ginpadalaman na via messenger or via comment section sang Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Dugay-dugaya kay patiempuhan ko gina. Amo man sa mga nagpadala sa mensahe paagi sa YouTube. No, alas 8:23 na. Action Hotline 2006 1 for Best Public Affairs Program for Radio. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Hindi pagid subong available medyo alang-alang pagid ang signal ni General Inocencio Pasaporte na dira sa may area sang dira sa may 303rd Infantry Brigade. Ang sa 94th Infantry Battalion doay pa man subong
sang pwede kahatag update sa aton inkwentro ni bla ginmuno ko kay ina dira sa area sang Carabalan, Himamaylan. Ang mga barangay official sad to note, although may mga numbers kita di hopefully ko nagamonitor kamo na mga sir nagatawag kami sa inyo kay gusto tatani may baluan balag ko nanod ang sitwasyon. No, kung balabation pa ng linok panay sa inyo, da may mga residente na balang napuhag o kung naapektuhan nga nagkadto dira sa safety nga lugar, kapin pagid sa barangay hall nyo o kung sa pila ka mga area. Hotline. Tiga try kita tawag sa mag-contact numbers. Siguro galing alang-alang signal na to. No, kay kabalo ka naman, may mga lugar gani bisan diri sa aton sa downtown nga may mga dead spot mo inang blang kaysa kakadula ang signal sang kag connection sang mga telecommunications company. Tikapin pagid ko didto sa medyo taas to nga areas bukid kundi may mga lugar gid nga mabudlay ka makakuha signal. Hotline. Okay man itani ang communication kay at least anytime mapadasig mong pag-contact sa family mo kag sa aton man maka-interview makita sa ilada pero subong daw negative pagid no sang kung available dira nga pwede ta makuhaan sang update. Hotline. Di parte na sa encounter no basi si Action Alvin Graba karon kay ang patrol nag-break kay ina basi may mga makontak siya dira sa area. Bulig naton kag kada timbang ta siya sumunga aga upod kay Action Eden Abuso no galing kay si General Inocencio Pasaporte way pagid siya day no basi kun way pa man siya sang nabaton gid lang report from the ground kon ano gid exactly ni kag diin gid ang specific to man may ara kay natungin lawag nga daw purok si Action Alvin. Pero gusto tayo baloon ni kon naglinagsanay sila kay sige pa kunong firefight dira. Hindi man na pwedeng mangin stationary lang daslaya. No? Ngayon ang balbalanay, gid barang nga tiniranay ng ubusay lahi. Pero ang guwasi ni, ti medyo kwa na mo, linagsanay na masami basta mo na. No? Kapin pa kon ang ila sining nga pag-inkwentrohan ay, no? Ang ila sini pag-inkwentrohan ay inang golpeada lang nga nagsinugat anay sila dabla na sa sitio Sigang kuno ni no sitio Sigang Carabalan Himamaylan City ti waay pa-update si sir no si General Pasaporte hindi pa siya kuno kahatag any comment for now regarding sa sining nagluntad nga insidente na nga encounter dira. Atong kagawad yung padala ni Action Laurel, hindi man makontak. Ay, sige lang, ano kay i-try talang nagkaroon. Pero ang confirmation kay na, basi si Action Alvin, mabalikan ta siya. Black kay, may ato to sa interview kay na kay Major Randy Babor, nga nagahatag confirmation parte sining encounter. No? Para at least may mapawati lang kita nga voice clip kay do hindi pa gid available subong nga maghatag any information ang mga authorities tabla no why pagid guro sa nakadangat sila from the ground to kunano ng sitwasyon sa lugar ti Carabalan ni ko maglinagsanay ni sila ang ila lusot ni Negros Oriental mo makaiping nga mga banwak sulada like for example aling kasi Mamaylan ang koneksyon ang malapit sa Imoda is Cabancalan City. Ang sapyak naman Binalbagan. Tidito sa Oriental side kung maglinagsanay ka mo to, Ayungon, amo ng mga areas da, Gihulngan, ano pa, La Libertad siguro doon, araw man da area, pero Oriental na pagtabok mo na sa pila ka mga bukid mo. Hotline. Galing kay Y pagin available subong no nga information. Pero balikan ko lang siya Son Alvin Graba para sa mga late tuners bala. Kay Ario, ang confirmation kay ina nga nagkuha niya from Major Randy Babor ang hepe sang kapulisan. Action Alvin, kumusta way gid latest subong toy? Yes, Action Art no padayon ang aton siniga pag
angot sa mga official man sa Philippine Army in relation sining natabo nga enkwentro sa ato nga sa 94th Infantry Battalion kontra sa mga miyembro sa New People's Army. Nagluntad action art ang insidente alas 6:25 sini nga aga dito sa sitio Sigang Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Ini ang ginconfirm man bag-ulang action art ni police or rather ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Pila lang ka segundo action art kay nauto dayon ang linya action art. Okay. Naka-istoryagin man ka mo lately? Yes, wala lang madugay action na art. Ari ang confirmation man no, sa sining encounter pagi man sa pahayag ni General Pasaporte. I-confirm kami encounter sa Himamaylan, so ongoing pa. Wala pa kami masyadong Tiyan mo man ang kay action din ginambal niya. Sige. Thank you, General. Action art amo pa lang ni ang confirmation nga ginhatag man no kay ongoing man ang firefight sa tugtog sa karon action na art. Kung how true the information was, ang information was nagsugod ang encounter 625 sa area sa sitio Sigang Barangay Carabalan. Pero may mga information nga naglabot na action art ang firefight padulong dito sa area man sang sitio Tungo, Barangay Carabalan, action na art still. Sitio ano? Sitio Tungo. Tungo. Yes, sir. Sitio Tungo sa area sang Himamaylan kay ongoing pa man action art ang ining enkwentro sa ato nga sang 94th Infantry Battalion Action Art kag kontra sa area naman o kon sa New People's Army. Base makakuha pagid kita sa nga dugang pagid nga information action art the moment na mangin available na ang communication ni Lieutenant Colonel Alonte Action Art ang tagpamuno man sang 94th Infantry Battalion. Bali, may mga bukid na nakadaan mo. Tapos may mga lugar pa na gyapon nga may madamol sa mga kakahuyan, bla, di bla? Correct action na art. If you may remember, itong mga nagliligad ang area sa encounter Carabalan gihapon, Surbong Carabalan na naman. So depende ni action na art. Basta makakuha lang kita sa dugang pagiging mga information kay sa subong ongoing ang firefight and at the same time paglagas man sa mga katapos ng Philippine Army kontra sa NPA. Okay. Report sa patrol in action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa column. Action Radio. Salamat gid patrol kung ano itong ginambal ni General Inocencio Pasaporte. Amo man na kay ginambal nga statement kay Action Eden Abuso, hindi pa siya gani gid magpa-interview iya mo kay way pa sila sang komprehensibong report coming from the ground, no? Ti siyempre alangan nga mauna pag ito report ang operating troops kay sige pa to ang lagsanay nila, no? Karon pa lang siguro more or less sa udto makapagwa sang dugang nga detalye. Ang mga barangay officials na sa Carabalan, mga mga sir, nagatry kami contact sa inyo pero hindi gid-reachable, hindi gimalabot ang inyo communication. Sarado pag inaksyon na din. Basi kung may signal siguro. No, basi kung may ara makahutik sa mga barangay officials na, no, nagatawag ang Action Radio Bacolod sa inyo. Ma-check man lang kami kung tani kung kumustang sitwasyon da. Hopefully wala lang sa mga sibilyan nga palalagyo naman o kung magkadto dira sa barangay hall or sa ila proper agon magkalikaw nga hindi masalabat to bla, no, sa sining enkwentro nga naglunad. Tidugang sini bantayan nyo lang kay ini developing story nga aton tingwaan nga ma-update sa inyo karon na nga aga. Now, pagbalik ko karon magluwas ning balita. Istorya kita liwat parti kuryente no, kay ining summit bala, no, nga ginpatigayon sa mga local officials sa province kag Bacolod City. Anong mga plano lang himuon sini? Anong next nga move after the meeting? Madisponihan ni sa mga local officials ta ang
puwerte nga tinasay sa presyo sang kuryente? O anong asahan ta sa national government pagi sa tugyanan sining nga ng mga departamento, no? Why man sila may mo kay bisan ila ini may ara kita regulatory commission tigaling daw ngalan lang na why man lang sa may mo da kuning kaso may pag-increase sa mga presyo sang sinuktanay sa kuryente. Hotline. Debla? Kay kung may ara sang ginapetisyon, may gina-file nga increase, ti daw gina-aprobahan man lang. Why nagman gani consultation sa mga tao nga apektado nga muning consumer sa Hotline. Pero ano ang mga programa, ano ang mga plano nga patigayunon sa probinsya? Ina karon tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsors. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang nga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang kuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang One. ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silporte ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Malga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan, nagmamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S, agud malikawan. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Standby ka mo sa update sa encounter ha, kay actually may mga raw information nga nagasinulod galing tikbudlay pa kung pa confirmation bala no nga coming from the authorities. Hopefully in a short while magka-contact kita sa mga officials na dira no sa area. No, kay hindi kita gusto nga pangunahan taning mga nabaton naton nga report without confirmation coming from the authorities ha. Pero dugay-dugay kay ginatingwan ginamon maka-establish sang contact hopefully ang sa military karon may report man sila in a short while pero kung hindi gini madala siningaga sa aton program ti karon no? Karon na lang sa BBB program no, with Action Rex Kantong no kay aton natingwaan mga ka-aksyon. Ari ho, dili lang ko na istorya ko parti kuryente. Bla kay kundi may summit o kon pagtililipo naging patigayon, no less than the governor and the mayor of Bacolod City amo ang nag-upod sini including ang mga stakeholders nga directly affected sang wala untat ngayon krisis, balayran kuryente ho, attention kamo. Now, may mga game plan, kag may mga tikang nga ginadihon karon. Ang lokal nga mga opisyales na tundri sa probinsya, kag Bacolod City, at least ginatalupangod sa mga opisyales na tunupod sa mga stakeholder kung paano ini mabuligan kag masulbar ini nga problema because at the end of the day, why kagid niya sang kubiran hindi kagid ka panago basta may kuryente kas balay mo kag gagamit ka kuryente dalahig kagid anytime nga mayara sang increases. Pero ano man ang nadangatan sang ila didto sugilanon, ano ang pilag ka mga tikang nga pwede himuon kay pag-intindi ko hindi lang ni madala kuno sa isa ka meeting damo pa ni nga mga meeting ay ang kinanglanon kag bulig man including patis national to ho. O nga mga departamento kag ahensya sang gobyerno. Online sa hotline. We have Sir Frank Carbon on the line, ang siya ni actually vice chair diri sang kwan bala no sang iya sang grupo hanay sang mga negosyante sa bilog nga Visayas pero ti sa Bacolod City Chief Executive Officer sa Negros and Bacolod sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ano tong ginistoryahan nila man kag ano mga tikang kag lihok nga himuon para at least hindi ta matam-an sini income ta permanenteng balayaran tas kuryente dugangan pa sa tubig do hindi amak. Sir Frank, how are you? Good morning. I'm good. Thank you, Gida. Sir, ano tong
nangin result sa inyo first meeting kag discussion sa ning Power Summit nga ginpatigayon? Sa meeting kahapon, natuto ang mga, I think, 3 ka electric cooperatives, no, sa Negros Occidental. Ang, I think, Noneco, North Negros, Noseco, dito sa South, kag ang Seneco. 3. Ang wala to, ang 2 ka electric cooperatives ang Oriental, no, ang Noreco 1 and 2. Okay. Oo. So, ato man po ang mga ga-generate mula sa renewable energy. Ang Victorias, ato to, ang biomass mula sa Victorias, ang cogen nila, ang farmer, amuman, ang biopower ni Mr. Art Aguilar, ato man to sila. Oo. May ibang patok nga, why man ga-operate na ni subong mga hydro to kunong ila. So, ang ga-operate pa lang renewable, muna di siya nga toto munin per sa farmer, kag ang Victorias, kag si Art Aguilar. May iba pa mga central, no? Oo. So, ang pinutuyo sa to is lang tawon. Kung number 1, paano mapahagan-hagan ang burnout, no? Kaya daw, sige, halos kada semana may burnout yun, no? Malawit na, no? Pero why pa to na istoryahan kung anong rason nga perting sige-siging burnout, no? Okay. Kano nga mga cooperative ang gatugas ng burnout. Oo. O kung basi, bala hindi man cooperative, basi bala iyaman sa NGCP nga lines ang problema. So, dito. So, amo na tani, lang taon, to why na ma-discuss maayo. Ang na-discuss to is paano mabuhin-buhinan ang bilis ang kuryente. Kasbong daw gadapot na ang iban 14, 15, ang sagwa sa Negros daw 16 na to kuno ganing iya sa taga-kwanto, no? Taga-gwa sa Bacolod. Grabe. Oo, ang akon 15 na. So anay daw ko na ibilang sa Bacolod. Now, ang isa to nga ginistoryahan, tilawan kon i-synchronize naman ang bidding ng power requirements ning 5 ka cooperative sa Negros Island, ginatawag 3 diri sa Occidental, 2 sa Oriental. Meaning, ang ila requirements, power requirements, i-aggregate, ipunon kung pwede, no? Idiyahan mechanism nga mag-synchronize nga ang pagbidding. Kaya the idea nga kung the more volume is lesser the price. Supply and demand lang. Nga kung mayor comprador kaya wholesaler ka, kung ibarato, di man to bukal mo, no? Oo muna. So, one of the kwento nga kung paano nga mag-bidding. Now, ang ikaduwa to nga istorya, amo to ang paluapon pa na nga may istorya ang mga electric cooperatives diri sa Negros Island. Kung paano nila kailain-lain ang kuan mo ang ilang mga power supply contract, lain-lain ang kuan ang ending. Lawig na mo may ara 10 years, may 15 years, hindi pa balaan ng taon pa na estudyohan kung saan nagkala untat ina sila. So ato ang magkalauntat dungan ibid amat-amat, siguro it takes another 3, 4 years, 5 years, I really don't know, no? Depende na kung anong ang katapusan siyang ila itong mga kontrata. Okay. Na pwede na nila mabid, upod, abis sa isa, 2 sila, upod na sila, madamat, so ng mga tuig, 3 na sila, isa nga mag-abat 5 na sila. So, damo pa ng istorya. Ang ikaduwa to, nalantaw, kung wala, ining mga renewable ta, ang iya sa mga central na makasupply na kamo sa Negros de. Kay subong, like ang first farmer, na istorya ko to, Victorias, istorya man, ang ila na baligya, hindi iya sa mga electric cooperative, dito na sila baligya sa grid. Oo, napilak may kwantawag bla sila sinang feed-in tariff ang gobyerno ang gabayad sila. Okay. Kung ano ang ma-produce nila ang centrales, no? Ang mga solar, ibigya nila to sa grid. Ginabayaran na sila sa grid. Dito sila, may fix lang nga rate daw.
between 5, 6 pesos bala na 7 pesos dito na sila gabligya. Okay. So why na sila supply diretso. So amo ba na i-synchronize pa na kung bala Pwede. mabigya na kamo diretso sa mga kwan or masigi ka mo sa fit. Kasi ang fit niya mahapos pala yaw. Why na biding 25 years ang ila na mo, sige lang to supply, sige lang bayad man ng gobyerno, no? Muna. So, damo, sorry, that's on the local, dire pa lang ni. Okay. Di ka balaw bang kitang electric power nga industry, do 5 kabilog ang kwan sini, supervise. Sako kayo, lain-lain pa na sila kwan, mga polisiya, way pa na sila istorya. No, why na gi-integrate ang ila polisiya to? May DOA ka na tubangon. No? May ara ka ERC para sa rate mo. May niya ka pa nga tubangon. May ara man in GCP nga tubangon. No? Subong may bag-o. Tungod kay kon mga 500 kilowatts ka na, pwede ka na makagwa sa Sideco. Sa makadto ka tawag nila sa retail electricity supplier, which is kagamo-gamo man. Hindi ka, either masineco ka or dire ka sa ila. Okay. O away tagani kabalo kung dire siya makulod, may-ari na din. No? O base ato lang doon sila kalabanan sa Luzon o ano, no? Retail sa nila, retail electricity supplier. Na kung dako ka, like sa Ayala, sila ko no sa RES, tawag na, Retail Electricity Supplier, why na sila nakuha sa Sineco, kung hindi rin sa Retail Electricity Supplier, sila bakal. Okay. Oo. Pero, I'm sure si Ayala, kaya mo na sila sa power, no? Lang easy power. Siguro, ila man ang RES, suppliers, sila ang supply sa ila mga kuhan. Okay. Oo. Nabayad lang sa Sineco sa paggamit sa poste kag kuan, kuryente sa Sineco ang linya. Okay. So ang Sineco kuan lang sa ilaya, pole and wire bala tawag nila. Ang business. Tawag nila wheeling charges muna. So damo pa ang istoryahan eh. What place mo nami kay at least nagsugod na gin-initiate sang local government na matipon ng tanan nga mga stakeholders kagamat-amat istorya kung paano ang dere sa island, sa Negros Island, mapanubo ang kuryente, ma-stabilize. Importante din, ma-stabilize, no? Para nga mabuhin-buhin ang mga burnout. So, importante ni siya because at the end of the day, kung hindi maghulag ng mga local officials nato, hindi man mag-support ang mga stakeholders, why sa meeting nga pati gayunon, expectaron ta nga same gid niya gyapon ning status o kung problema nga tubangon nato ni sini nga tuig kung wala sang pagbag-o sa prak, pero may mga inisyatibo na nga ginimo. Kinanglan may leader gid si Mayo kay gin atong gobernador kag mayor si nila butang ni namon sa amon agenda nga i-sustain din ang pag-istorya, no? Hindi lang istorya subong daso ng mga tuig, no, hindi sustain. Okay, this will take some time. Medyo ang electric power industry, kaya do ka komplikato, no? Kay kada mo-damo sang regulatory bodies, kada lamisa istoryahon mo lain-lain pa siya. Correct. So pwede kaka-istorya diri lokal, o ang national to kinanglan man istoryahon pa kung conforme sila kung paano mabulig nila. So, anyway, may schedule pa kamo sa nung sunod yung pagkilitay ni Sir? Wala to na-set kung saan ang next meeting sa mga grupo to. Kaya I'm sure si Governor Bong kung si Mayor Albi, sila ni, na mabutang na sila sekretariat, bala? Report na ang dason na istorya, no? Ma-set naman liwat nga para sige istorya. Basta nga maplansang dari sa lokal, sa Negros Island, maplansa, doon kadto na dahil sa national. Kasi may regulatory body ka pa to. Nga reglahod, kinalnan, within. Alas 9:04 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Parti kuryente ng ginaistoryahan ta, subong kabalugig ko nga ang publiko nga may ara iya sang ginabayaran na kuryente, tanan kita naka-experience sang increase, di ba? Damo gid ang gapulugait mo gambal sin ginano ning halos double ning increase sang amon nga balayran. Sir Frank, sorry ginautod ang linya ta.
Right, sige. Yes, you were saying kay ina, ti siling ko may second pa ni kag third or lawig pa ni gali nga inistoryahanay ini. Sige, kay kadamo ka insindihon na regulatory body, as I said. Ito sa national daw, mga 5 na sila. Ano? At lain-lain pa ng polisiya nila. Correct. Ay up to today, why na ma-integrate ang aton electric power industry? Unlike sa ibang nga nasyon, na kung basta electric power, isa lang ang Minister of Energy lang istoryahan mo. Dati, kompleto na tanan. Dere sa aton, wala. Lain. Si DOE, polisiya lang. CRC, ang rate, ang imong mga kontrata bla, siya naman ma-review. Si NIA naman niya, ginalingling niya kuno. Nabulidan niya mga electric cooperative, no? Si NGCPI, ini bala mga transmission line nga dalagko. Nagkambyo-kambyo, alin sa Leyte, Cebu, Negros, Panay, amo na NGCP. Kagang Bagko Subong, amo naman ni ang I think under ni sa Mangro DOE ba si ining retail electric supplier, pili ka, either Seneco ka kung diri ka sa baligya sang retail nga kung may 500 kilowatts ka na. So, duwa na subong supplier ta sa retailer, no? So, may ara RES, kag may ara electric cooperative or private nga. May private man ang distribution like Cebu, private na sila ang BIDCO. Oo. Hindi na sila cooperative, private. Kasi ang like Cebu, ang Iloilo, private naman na, no? More power naman ito. Ang FICO, gimbakal sa more power. So, oo. So, why naman sa guro sa NIA, kaya NIA daw, electric cooperative lang ang ginalingling nila. Yes, sir. So damo kay watak-watak ng aton nga industriya sang elektrisidad. Why gintingog? So budlay kayo. So expect kita nga hopefully may mga development in the coming days kapin pagid sa mga initiative nga ginahimo karon sa aton sining nga gobyerno. Sa national, under President BBM, ga-expect kita nga hopefully magatrabaho ang maging pangbutang nila ng mga departamento, sir. Kay iti, amo nang gina-expect under his leadership sa 100 days nga pagserbisyo niya, supposedly may mga ang kilo sa mugas do, hindi kidya guro mag 20 pesos, Hindi medyo pang eleksyon lang na niya. Basta eleksyon na probinsya, hindi mo ginapagpasudlod sa ulo ng korazon mo. Para lang, dili na na sa eleksyon period. Why na to kung bagati mga kwan mga panakot inasang dynamic sa politika kag kampanya. Correct ko. Pang-kampanya lang na. Kabalo ka naman Why ka man na tao kahapon lang siya. Basta promisa during election, hindi kita pagpasudla sa ulo mo. Kaya masugod ka lang. Pero maayo, kay subong kita na mo ng focus siya, gamat-amat sa silo na sa agriculture, no? Amat lang kay gatuon pa siya overall. Pero may mga kwan, kag amo man sa energy kaya amo nang nako nga problema subong, ang energy nga siya ka mahal, no? Energy magsinta energy, electric ni siya kag ang aton for transportation Buwa na energy. Oo. Yung fuel bla. Okay. Liquid fuel. Kag ang coal ka, power naman. So, pagkaon, gamat-amat siya, no? Ang silo da. Di mayo Hindi kung lang taon kasubong mo nang pinakrakot ang problema, no? Sa pagsaka sa presyo, pagkaon, kag fuel, no? So, transportasyon, kag kuryente. Okay. Wala nila tubang kasubong. Why kakaten? Why kan lagi invite sining sang ginpatigayon nga daw pag naging speaker sa pagtililipon dito sang sang mga stakeholders. Ang AGMA, General Assembly ng Seneco. Hindi si President BBM maiyasang sektor sa mga negosyante and other stakeholders nga nag-deliver sa speech. Why kakadtos Manila lately? Why pa din? Galaw panilag pa tayo hinahinay. Ako na migo nga nagaling sa Manila. Nagbakasyon, pagbalik bilog ng pamilya, positive. Ay, sus. Kuha na lang kalma. Kung pwede na lang, online na lang no? Yaw mo yan Sige, kumungamon nga board meeting. Zoom lang, online lang. Okay. Kung may meeting ko gani mga last 12, So, na.
Sing na mo, no? Mas kayo ko gani, mas mayo pa kayo siya. Kadlo, makatatlo pa kong committee. Correct. No, Why pa kuan ka ba ni? Komportable ka eh. Kung nara ka lang sa opisina mo, na hindi ka ni sa balay mo. Oo, shorts ka lang, ano? Gani man. Anyway. Daw mo kami maubra suwong, no? Aha. Nga gastom lang, nga biling ang mga desisyon la. Aha. Hindi lang maglupad sa Manila o sila maglupad sa probinsya. Pag-zoom lang. Tapos ba yan, desisyon ba yun? Oo. Actually, may kwan sa subong eh. No, nag-deliver siya sa speech niya sa mga party agriculture ang ginatutukan na to. Anyway, mayo kay si Profinanglan, tani, lilingan nyo man ang aton di Department of Agriculture, Kagabi mo ang agriculture, upod na da ang DNR, ng EMD. So, kay ang agriculture, hindi lang duta, dagat man, bilumong dagat, mas dako pa na siyang sa nga pagkaon, nga production siyang sa duta nga. Ano lang duta, sabong naubos na himo sa division, no? So, ang dagat naapad pa na kayo. Kinanglan, storyaon tamanda ang DPAR, EMD, DNR, ngayon hindi nila pag-imuha na basurahan. Okay. So, ang atong nakadagatan, di ka balo ka man, for the last 10 years, ginamonitor na mo po sa BPAR. Ang production sa mga isda at mga kasag, daw halos lapit na sa 50% ng panaog niya. Tiyamak mo na, no? Kanunggun. Okay. Pero Sir Ari, lang solid waste, why mga atom lang nga sanitary landfill, why Manila na pangkwan. Itong mga kwan guro sa tubig na. Nagang aton nga wastewater treatment, no? Oo, aton nga wastewater wala man ginapang buhat, tanan nga higgo nga tubig, ato tanan pakadto sa dagat. Correct. Abi mo, ang latest nga 1919, kung export pa kita kasag dito sa Amerika. Oo, nauntat lang to sa 2021. Atong kasag, to baratong bakal nila, crab meat na lang dilata. Kaya nga, red flag nga barato, sing nila, kaya inyo ginakuhaan na dagat, mahiggo. So, hindi ma-presyo, hindi premium ang lata nyo. Oo, wala ka no. Sisling na, one din ng lata. Ato ka mo sa, dalom-dalom nga parte, ang mga high-end, yung nga mahal, ari sa babaw, kamuya. Okay. So, baratong bakal nila siyang kasag. But despite nga baratong bakal nila, mas sige lang operate ang aton sa manapla nga kaning, crab meat kaning factory. Ang kasag, da mahal man. Subong nag-untat sila kay gin-regular na yung operation. Ang kasag, 120 na lang ang kilo. Siyang ga-operate na sila, 350. Amak mo na, no? Kaya export mo. Kaya mo na nga dapat mabalaan siyang BIPAR kaya nga itong nga DNR-EMD. So, important ang trabaho nila sa food production. Kag sa ekonomiya. Yes, sir. Pero by the way, Mascarana ka, kumusta subong namin ang trips nyo sa Fastcraft? Madugang kita isa ka round trip during sinisang mag-full blast ng Mascara. Kaya daw, subong ang amon load factor capacity for the whole week, kadabot na 70%. Mag 70% ka na, meaning during the weekend, which is the peak travel nga kwan ka na, ga-reject pa sa iro, ga 110 na, si Kanugon, no? Silawan ta. Kaya ang Mayo, kaya ang Crudo, sige man siya panahog. No, mga 69 na lang ko, no? Okay. Pag nasigitap na, So anyway, ulaton ta niya, no? Pero why pa ka mo nag-implement increase sa plite? Saka na kami. Duwa na ka 25 piso. Sumula na galing 25 piso. Bali 50 naging taas? 50 na tala naging taas nyo? Oo, mo lang na. Saka na mo. Pero okay. ang tudo na mo, halos doble. Ito anay, kabaka lang kami. Tagpilala na mo, 48, 46. Tisubong pump price is 69, 70. Halos doble na. Oo, dako. Yes, sir. Oo. Hinay lang kay kung patuduan mo na mo saka, si Art hindi man magsakay. Kay kapindot man. Oo, no. Yes. Man, luyag ang tao kay ting iabol siya. Di mo ang travel, inalantaw na mo, nasudyuhan. Kung 1 up to 10 ang gastusan mo, at tugid siya sa dalog, number 7, number 8 lang kami. Correct.
ang number 1 to 3 pagkaon. Kuryente. Tag ang utang. Aha. Correct. Balay, sir. So anyway, ma-update na kami sa inyo, monitor na mo niya. Kaya importante ng parte sa kuryente. So, hindi, kunin mo man, low istorya man ng taga-syudad to. No? Aha. Oo, kuna what's next? Oo. May kisa may galo tulod-tulod ng dutay. Aha. Sige. On that note, Sir Frank, salamat sa time. Good morning. Oo. Art, mayong agaman. Thank you also sa pag-atag mo sa Chinko sa Amon. Salamat. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa MBCCI. May mga serye pa sila sa mga meetings ni. Kabalo kang isyu sa kuryente, madalom, mo. Kag kinanglanon diri ang bulig, intervention sa national government, ang paghimo sa tikang sa mga departamento kag ahensya sa nasyonal nga dapat matutukan kung paano nga hindi kita matamaan nga mga consumers. Can you imagine, tanawan nyo blang billing nyo subong? Di maintindihan na. Puwerte nga mga increases nga ginapatuman. Di mayo kun pwede mo lang niya mautang. No, ang balon mo abi ang electric cooperative, pwede lang ni staggered basis ko lang ni Bikay daw kapigado. Subong din niya pwede. May one bill policy pa subong. Dapat mayran mo gid na siya kay kung hindi next time utdan ka na gid ya. Kag isa lang kabil nga tagsi mo. Kung di mo ma-settle, tapos kay ti siyempre kinanglanon malainog bayad to sa naga-supply sang kuryente. Good morning Landra kay Joshua Pacheco, Ronald Pasigado, Danilo Impit Jr., si Rami Tabuhara, Isam Tio, Jose Mongcal Torilla, Morning Man, kag Jocelyn Makoy Galicia, Diana Histosani Paduhilaw. Araman si Merlina Bitonga Pido. Salamat sa inyo da. Si Charis Villanueva Gusa. Rochelle Fulhincio Susana. Morning Man kay Brian Morales. Aljon Rosanegro. Morning Man. Thank you for listening. Ray Flores Bariuga kag Lance Achivar. Si Lucy kuno kay Ramon Achivar son talo kung monitor. Preppy Pink. Sid Media Villa. Salamat sa inyo, Ma'am Jinky Dialagdon, Rodora Syoko, si KJ, si Net Cadena Milia. Thank you sa inyo, dira ha. Araman ka monitor sa ang mga member no sang sangguniang bayan secretary dira na skando ni Benji Orot kag Hotline 2006 One award for Best Public Affairs Program for Radio. This Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots.
Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka
Kay bisan pagalakta ang TV kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton ah. None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Ah, so good subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly Radyo Why nagkikita tiyempo karon na lang siguro sa tuning update party sa encounter dito si Mamaylan kay para may confirmation gid kita coming from the authorities kung anong latest dito nga nagkalnabo. Ariyo si Ma'am Desiree Kahudo kagabi pa nagtuling pala mangkot ning party sa Plete blas ang RSG nga home site kuno 20 pesos ang ginasukot no sang modernized jeep. I-check ta na karon kay Councilor Alas Committee Chair on Transportation kung bala pwede ni kagdo amo gini bala ang matrix subong nga ginpagwa kung may ara na gid man na-release sa LTFRB bisubong do ko budlay na kontak ko na kinahanglanon ta ditani ang advisory from the LTFRB galing kay ang spokesperson naging butang na daw kabudlay may istoryahon kay kaysa kung may mga ginasikaso sa doon, hindi mo gid siya maawat mo. Sige na nga, karon sa udto Ma'am Desiree kay try na to ni pamangkoto kung nano ning status sitwasyon sang plitihan. Ma'am Dena Guasis kag Mar Adlo Noel Zambales dira siling yapri good morning amon gani sineko dako man amon bill permi papatay sigaw wala gid anya masular na lang kami o sige. Si Lilian Tadina, Claridad, nga monitor kag Desiree Montaño, Edwin Piraculio kag Chaltea Carla Arian Selva. Thank you Buenas Nestor kag Jean Cortis, Hernani Cornea. Thank you man kag Rizalina Alvarez, Violita Michelina Batan. Jean Oisiser, good morning ma'am. Why tagaling tiyempo Diri sa aton nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sa Action Hotline program. With Action, Henry Espolgar. Sa technical side, backup si Action, J.M. Baikin, ang aton IT expert. Upod man si Action Eden Abuso. Ako naman Action Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!